Ang kanami lang sa aton Ginoo kay ang kaluwasan iya ginhatag sa tanan. Amo nang ginasiling nga bata tigulang matambok maniwang imol o kon manggaran ang kaluwasan para sa tanan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtuon sa aton nga leksyon. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Isa ini kay Lunggo kon hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lessons. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo nga host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Ari ang akong duwa ka mga bisita nga pirmi na ninyo makita diri mga kauturan. Ang akong unay pakilala sa inyo, isa siya sa aton mga mathematic teachers diri sa CPAC Labinagid sa School of Arts, Sciences and Education. Wala sang iban si Sir Israel Morta Garson. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw sa tanan naton nga mga kaabiyanan, mga kaigalaan, mga kauturan nga nagasubaybay sa aton nga programa, ang Pagtuon Subong. Yes, thank you, good sir, sa ini nga pag-accept nimo sang invitation. Ang ikadua mga kauturan, last week, several weeks ago, siya isa sa nga aton nga mga resource persons. Originally, halin sa Kalinog, Iloilo, isa siya ka estudyante sa aton nga School of Theology, mga kauturan. Kag one day, soon, mangin pastor siya, mangin professors man siya, mga kauturan. And God will bless him in his desire. Wala sang iban si Sir Matt Legria. Sir, mayong adlaw sa Mayong adlaw, Pastor. Sir, mayong adlaw. At mayong adlaw man sa mga kauturan naton. Sa subong hapon, aton buydugan ang ini nga pagtuon nga maka-inspire sa aton sa pag-obra sini nga buloton. Yes, thank you, good gentlemen. Without much ado, mga kauturan, kay kanami sa aton nga leksyon subong, leksyon numero 9, Mission to the Powerful. Apang sa hindi pa ato na idoko ang aton mga ulo. Sa siningation, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat nga imo kami gintagaan, siningay kayon sa pag-discuss, pagtuon, kagabay pa nga imo ini bendisyonan, imo ini pakamayon ang amon nga diskasyon sa sinigid nga tiyon. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yes, Sir Garson, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto, sini nga simana makita sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 26, nagasiling, kay ano bala ang mapulos ang tao kung maangkon niya ang bugos nga kalibutan, kag madula ang iya kalag, o kung ano bala ang ihatag sang tao nga baylo sang iya kalag. Amen. And that's it, mga kauturan. Ang aton nga leksyon karon, Sir Matt and Sir Israel, is about mission to the powerful. Ang kanami lang sang Ginoo kay kita balatanan, ano man kita nga atong status, we need a Savior. Kaya kung damo kwarta mo, hindi man mo bakal ang kaluwasan. Kung wala ka kwarta, wala ka man ibakal sang kaluwasan. And that's why ang Ginoo nanamian ko sa Ginoo ya, kay wala siya sang kanahan, wala siya sang pinilian. So, karon we will study this week about kung ano iya ang status sa mga manggaran, sa may mga kwarta, paano ang ilang kaluwasan, anong mga trapyas. Ano pagid, Sir Matay mo nakitaan sa aton nga Diri, Pastor, sa may overview diri no sa aton nga lesson, sa introduction nga balaan naton nga isa sa mga truths nga gina-reveal sa Biblia
nga ang nature naton nga tawo is sinful gid. Kag may ara bala nga dako nga temptasyon sa aton because kinahanglan naton ang money kag ang power as well. Kay ang kwarta adlaw-adlaw ginagamit ni naton mo. Kag ginahambal sa Biblia nga ang kwarta kag ang power nga ini pastor hindi man ni siya malain in themselves. Pero ginawarningan kita sang aton nga lesson subong aton ini diskusyonan, ginawarningan kita against bala sa ang pagtawag pastor sa temptasyon o kon sa danger nga basi ang kwarta kag ang power nga ini magatindog o kon magahinder sa aton pursuit sa eternity. Amen. No, wala man sila malain sila pastor in and of themselves pero basi bala mangin hindrances Hindrance. sila. May danger, may katalagman. Yes, sir, Israel, ano pa nakita mo sa aton nga introduction? So nagaingon diri sa aton nga lesson pastor nga ang mga manggaranon kag ang mga pigado pareho lang nagakinahanglan sa kaluwasan. Gani man ang aton nga paghatag sa misyon di lang makapokus sa kadto mga pigado kundi bisan pa man sa mga manggaranon ug adunay mga posisyon sa Na amo na kaning nasiling ko kay na sir nga kanami isang Ginoo kay bisan ano mo status, you still need a savior. Amo na siya. Okay. Sa aton nga Sunday, this is about Nebuchadnezzar. Ang isa sir, mat nga akong nakita diri, inibala ang term nga ang phrase unlimited atonement. Si Nebuchadnezzar nabala na itong mga kauturan nga isa siya kari. But yet, kadamo gani sa mga pangunauna nga one day makita naton si Nebuchadnezzar dito sa gitnaan sa langit. And that's it. So, paano sir, magranon siya, but how kadamo sang belief, bisan ako gapati, nga we can see Nebuchadnezzar, kay nagamit siya sang Ginoo sa ginaraan sang langit. Okay, pastor no, sa ginhambal mo unlimited yang Ginoo naton Meaning ang iya nga pagpili sa mga tawo wala iya sang limitasyon kay si Nebuchadnezzar nga ini siya, hari siya, manggaranon siya, gamanan siya. Kag ang kapin kag labaw sa pastor, unbeliever ni siya. Pero gintawagin siya sang Ginoo. Kag ang chapter 4 sang Daniel nga ini iyagid niya testimonya ini ni Nebuchadnezzar kung paano siya ginhambol kag ginlibag-o sang Ginoo ang iya nga kabuhi ini. Kag gusto ko nga ibasahon ang phrase ang gin-quote diri pastor sa my verse 37 nga naghambal si Nebuchadnezzar, now I Nebuchadnezzar praise and extol and honor the King of Heaven. Nga sa una wala iya man ni ginakilala ang Dios pero gin-honor niya, ginbayaw niya ang Ginoo tungod nga ginaako man ni Nebuchadnezzar diri nga those who walk in pride he is able to put down kag iya ini nga na-experiensyahan. But before that pastor nga natabo ini kay Nebuchadnezzar nakahibaluan na isa sang kamatuoran, ginhambalan na isa sang Ginoo paagi kay Daniel, no, tapos una nagpatiga pa siya sang iyat nagipusoon pero sang na-experience niya na ini ay hindi niya na ini madinay nga ang Ginoo gali ni Daniel nga ini ang Ginoo sang Israel nga ito tuod gid nga buhi. And makahambal ako diri nga Nebuchadnezzar could only see the truth about himself pagkatapos nga nakita iya ang truth about sa gospel. No? Sa aton nga kabuhi pastor, ano ka man niya kagamhanan, ano ka man niya kamanggaranon, ma-change lang ang aton nga perspective, ma-change ang aton nga pamatasan, ang aton bugos nga kabuhi kung makilala anay naton ang kamatuoran mo si Jesus. Yeah, kag isa pagid you will give way. Kay may damo ban mga manggaranon kag mga mga powerful nga close-minded bala. So isa ni Sir Israel, ang aton nga leksyon sa sining semana, mission to the powerful. So hambal ni Sir Matt kay na nga one of the ways nga nakakilala si Nabucodonosor sa kamaturan sa Dios tungod sa kay Daniel. Sir, paano naton nina Sir ma-aplikar man? So sa atong naikilala mga kabyanan kini si Nebuchadnezzar usa ka hari. Yeah. Apan naminsahian siya pinaagi kay Daniel nga usa ka committed nga believer. Yeah, amen. Nga aduna siya'y handom nga maka-share man parte sa kamatuoran ngadto sa iyang hari. Gani gikilala si Daniel nga committed believer. And he is the bridge to reach the powerful unbelievers like Nebuchadnezzar. Yeah. Teka muna siya. Kadako gid sang changes. Kay kung ang isa ka manggaranon maliwat, damo gid sa madala, may influensya. And that's yes, some more ideas, Sir Matt.
Okay, during tani pastor bala nga mangin kaangay kita kay Daniel nga ang aton nga himo hindi lang nga mag-please, hindi lang nga magdayaw sa kung ano man ang ginaobra sang mas powerful sa aton kundi nga mangin committed kita sa Ginoo sa balisir Israel no nga tindugan gid naton niya ang kamatuoran agud to nga makita ini sa mga tao kay kung makita nila na pastor sila na lang na iya ang magbato-mato nga magpalapit sa aton niya mo ti gani mangin example tayo kita nga kinalan naton ang commitment gidya as workers as co-laborers ang Ginoo kinalan ang commitment sa sini nga buluhaton. Yeah. That's correct, sir. Isa nga ako nakita diri sa Sunday, Sir Israel, is that aton gid dumdumon mga kauturan nga ang kaluwasan para sa tanan. So everybody mata ka man tigulang garanon ka kunimol, that's for everybody. And Daniel played that kind of role. Pinagi sa kay Daniel kag upod man sang iyang mga abyan, hindi lang si Daniel, ato pang iyang mga tatlo kabyan, si Shadrach, si Meshach, sa Abednego, kag iban pa nga mga unknown nga mga missionaries nga nadala by force captivity ngadto sa Egypt, sa may Babylonia. Sir Garson, how about Naaman? Ano niya ang way nga this man grabe gid nagliwat gid siya because something had happened to him. So atong nabalaan nga si Naaman pastor usa ni siya ka captain, no? Pero naa siya'y sakit nga ginakonsidera sa ilang nga panahon nga imposible nga maayo. Hindi. Gani man pinaagi sa usa ka bata nga nakasugid parte sa gahom sa Ginoo nga nay sarang makaayo gani si Naaman tungod sa iyang pagtuo, no? Tungod sa iyang pagtuo, pagsunod bisan pa ba nga bag-o lang niya na ilhan or nabatian ang parte sa sining panghitabo, siya misunod, no? Siya nagtuo nga siya paghapon mamaayo. Iya. Damo sa mga wali kuning nga nahimo. Matungod siya na naman versus the little girl. Ang bata ni by force na dala kay naperdi ang Israel na-captive ang bata. Okay. Ang kanami lang kay ang bata bala wala siya even though very child bata pagid siya, but yet hindi yan nalipatan ang mga kamaturan halin sa iya ginikanan. So nagmission siya even though nga slave siya, sulugo na sa sulod balay, but yet she was able to convert kay Naaman. Sir Matt. Okay, no, pareha sa ngambal ninyo ni Sir Israel Pastor, gusto kong ihatag ang credit man first na may bata. Kaya siya ang nagtindog na missionary. Oh. Bata pa siya, ginbihag na siya, ginhimos lang nga slave dira sa kay Naaman. Pero sa piyak bala sina pastor nga siyempre tani maakig siya sa kay Naaman. Maakig ka siya ang si Naaman ang nag-cause nga mapahilayo sa iya parents. Nangin slave siya sa amo na nga edad pero imbes nga maakig siya ginpakita sang bata ang iya tuod nga concerned sa kay Naaman. Tapos sa piyak bala nga kung may balatian si Naaman nga nang hindi na mabulong kung ako ang bata, kung pasalamat tani mapatay na ni siya or bisan amo nagaantos man siya kay amo na ginhimo ya, pero ang bata ginpakita niya ang iya nga concern kag ang iya nga faith no bisan pa nga ara sa tunga sang suffering, faith amidst her suffering no nga wala siya nagtanong ti ang bata ni nag-serve siya nga missionary dira sa kay Naaman kag manami gid kay si Naaman nagpati man pero pag abot dito daw duha-duha pa siya nag-abot naman ang isa ka missionary pastor ang iya nga bodyguard or ang iya nga ang nanamian ko lang diri sa my story ni Naaman pastor nga sang natapos nga nag-heal na siya nabag-o na gid ang iya nga ang iya nga pananawan sa kabuhi ya kay ginhambal diri sa lesson naton nga bisan pa si Naaman wala siyang intensyon nga i-forsake ang iya nga obra dito sa iya nga king sa hari pero hindi na si Naaman niya magsimba sa Dios ang iya nga hari. No grabe gid ang iya nga pagbag-o. Ako kaso gina-assume ko nga sang una si Naaman galud-luhod man to og gahapa-apa man to sa kay Rimon nga Dios ang iyang hari. Pero after sina nga na-discoveryhan ni Naaman nga ang Dios ang Israel amo ang tuod nga Dios ginhambal niya
sigihon ko ang akon obra, pero hindi na ko yung magsimba sa Dios Yes. sang akon nga hari. Meaning, ang iya nga Dios, amo na ang Dios ng Israel. Kaya nagambal pa kani siya nga madala ko sa duta. Alin sa Israel, nga ibutang ko to sa templo ni Rimon. Nga dito lang naiyakin, dito ko yung masimba sa sa Diyos. Diyos. nga matod. Yes, sir. Israel, may dugang ka. So sa sini nga istorya ni Naaman, pastor, no, nga kadtong gipahimo sa ni Elisha sa iya nga magtuslo dito sa tubig kapito gid ka bisis. Gani. Murag kung wala siya pagtuo nga siya mamaayo, murag lantaw niya sa siguro sa ato nga pangunaw na pastor, murag yamuhat, no? Yeah, that's Kay correct. patuslo-tusloon ka nga kabalo ka nga kadtong tubig dito sa suba mahugaw. Mangani. Gani ang iya nga leprosy murag Madugang. posible maayo murag Madugang. maglugang hinuon. Pero tungod sa iya nga pagtuo kag nagahandom man siguro siya nga maayo nga tungod sa pagministeryo niini nga bata og kay Elisha nahimo nga siya nagmaayo siya. Yes, and that's correct, sir. Sa imo, Sir Matt, kay nang mensionar. Duwa ni kasulugon gid ang nagmisyonero sa kay Naaman. Primero ang bata dito nga gaobra sa kay Mrs. Naaman. Dayon ang assistant ni Naaman. Kay di nakig siya Naaman mo nga taani ina nga propeta magwa di sa akon way sa kabalo kung sino ko o yan lang ko kinsugo-sugo malukso dito ka magsalom-salom dito na siling sang iya nga sulugoon sir Naaman kung sugi ambalon ka sang propeta nga masaka kapito ka bukid dalon mo makadto mapatay ka leon whatever buhaton mo anay ka simple lang na nga magsalom-salom ka lang da nga hindi mabibuhaton then daw na to na tauhan si Naaman tuod no and that's it. So it is not magic but it is his belief. Nga naayos siya kag ti primero nga tusmaw kadua tatlo nagamatamat ang iyang pagtuo pagsalig nga and then at the seventh totally gid siya nga nagpati nga there is God in heaven nga nakaayos sa iya. Sa New Testament, Sir Matt, namian ko kay Nicodemus. Before na ako niyatagseng, ang mga manggaranon balakong kaysa, daw satisfied sila nga they don't need God. Pero Aria, bisan toon manggaranon si Nicodemus, may, kung sa Cebuano pa, Sir Israel, may hawang, may kulang, may vacancy sa iyang tagipusoon, sa iyang kasing-kasing, sa iyang pangunauna. And that is, ina nga vacancy na nasudlan sa pagkilala niya sa kay Jesus Christ. So, he went to God, to Jesus, and asked for that kind of nga vacancy nga na buwed sa iya, nga he wanted to have it. Yes, sir. Diri pastor no, si Nicodemus ginhambal gid nga he was a learned man. Powerful man gid si Nicodemus kini. A ruler of the Jews and Member had siya sa Sanhedrin. Oo, sa Sanhedrin. Kag may ara siya nga good understanding. Pero ang pinakanamian ko diri pastor nga description niya, he has that spiritual hunger for the Lord. Yeah, that's correct. Pero nahuya siya pastor. Nahuya lang siya. Nahuya Amo na ang siya. batasan sa mga Oo. manggaranon. Nahuya siya nga magkadto kay Jesus tungod nga dako-dako sa iya nga tawo tapos si Jesus ahaw bata sang karpentero. Magani kagdi unlearned. Oo. Inat na sila hindi man ta sila nga uneducated pero hindi learned Oo. nga, wala naka-graduate sa mga But nevertheless, pastor, no, nga bisan nahuya siya tungod sa iya pride, pero wala gid na punggan, nga nangita gid siya, gabi na subong, hindi na nila mabalaan, Oo, no? gani. Dira niya gin kay uhaw-uhaw gid siya sang Ginoo mo sa spiritual hunger, lang ini pastor, na uhaw gid siya. That's why nga pagkagabi nagkadto gid siya kay Jesus. No, kun wala ni Nicodemus ginbatuan, ginpakig-awayan ang iya bugal pastor, wala gid bago iya. And that's correct. Oh. Gani nga may ang akon blood diri pastor nga gusto nga i-drive out nga take away diri. We must have a heart to know the Lord. Yes. Kinahanglan gid naton ina siya pastor. Then we must accept that we fall short of his glory. Yeah. And number 3,
kinanaton nga i-remove naton ang trust naton sa aton nga nabalaan. Amo na sa gani bilang nga samtang nagadamo ang imo nabalaan, ginaako mo nga nagamat-amat kagamay ang imo nga nabalaan. Yeah. Amo na siya bala pastor no. I-remove naton ang trust naton sa aton kugalingon, sa aton power, sa aton manggad nga ini kag ihatag ina nga pagsalig sa kanyas, meaning pastor in all no we have to surrender. Yeah. Amo na, mga Sir Israel, Sir Matt, ang mga manggarano nahuya lang na sila. Oo. Pero dako ginailahandom kay nabalaan nila nga hindi kumplito. Money cannot make you man happy. Though it can buy something, but it is not totally. So, amo na mga kauturan, kanami isang imo ginambal, Sir Matt. Ginbatuan gid ni Nicodemus ang iyang bugal. Nga bisan tod sa gabi na lang, hindi siya makita, at least nagpalapit siya, Sir Israel. So atong nakita po diri sa lesson sa Tuesday, Pastor, no, nga may ara gid nga mga tao nga nagastudy na sa Bible pero wala sila sang may makadtuan kung parang madugangan ang ilang nga ihibalo. Kaangay ni Nicodemus bago siya nagkadto kay Jesus Christ, he was converted or convicted nga nagatuon na siya kung kinsa si Kristo, kung ano si Kristo. Gani naa siya'y handom nga mopaduol sa iya. Yeah. Ag mag-usisa kung ano gid bala kung sino gid bala si Kristo. So sa may mga tao man liwat, labi na sa mga may kaya mga manggaranon nga nagakinahanglan usab. Nagaulat lang. May na sila sang background parte kay Kristo, pero nagakinahanglan nga may believer who committed nga missionary nga magpaduol man sila. Kaya nagahulat lang ni sila. Oo. Nahuya lang sila maggadto kay ti daw ano bala nga ipikatan ka sang imo mga filo nga mga manggarano na inano ka na nakaon mo na nahuya lang sila. They are just waiting for the right time, for the opportune time. Amo na nga si Nicodemus nagkadto bisan sa gabi. At least ma-cancel, matago ang iyang pag-ano ni. But at least sa pag-abot kay Kristo, he was satisfied. Amo to, Sir Matt, nga kay balo na gid si Nicodemo. Kilala yan na siguro si Kristo. Nagahulat lang sang sakto nga panahon. Do you have some more, Sir Matt? Manami di pastor kay ang after sang encounter ni Nicodemus kay Jesus, nagbago na siya 4 chapters after sang iyang first encounter kay Jesus, makita na manifested bala ang iyang pagbago. Nga proteksyonan niya si Jesus, he tried to defend Jesus. Kag pati sa paglubong kay Jesus, upod din sila ni Joseph nga nag-ayo sang bangkay ni Jesus Christ no. Ngani nga kita man sa mga kauturan nga nagatanaw subong no, maghalong kita bala sa trap nga magpanguna-una kita nga tungod nga nabala naton ang kamatuoran, okay na kita. Maghalong kita dira kay ang knowledge of truth hindi man na siya makaluwas sa aton, not unless nga magpalapit kita kay Jesus Christ. Yes. Okay. Sir, ano naman niya ang diferensya sa kay Nicodemus, kay Zacchaeus versus sining rich young ruler? So kining rich young ruler, mao ning istorya nga siya nagapalapit kay Kristo. O gano na siya yung mga pangutana kung ano gid bala ang iyang himuon para nga siya mamaluwas. So atong makita diri nga ini nga rich young ruler, may ara siya mga kabtangan nga iya gid ginahigugma. Gani si Kristo nagasabat sa iya after sa iya nga pamangkot nga ibaligya ang imo nga mga kabtangan kag ihatag sa mga pigado. Gani para sa iya bugat ini nga bagay nga ginapahimo ni Kristo. Pero sa iya nga encounter kay Kristo, ato nakit-an diri nga may ara siya handom nga maluwas. Gihapon may ara siya handom nga maluwas. Correct kanami ginang pero kay ang iya nga kabtangan amo ang nagapugong sa iya. Amen. Mga Sir Matt, babe na ko niya tagsi mo. Wala ni siyang diferensya gid sila nga tatlo ni. Ang rich young ruler, si Nicodemus, bisan pa si Joseph of Arimathea, si Zacchaeus. Mga manggaranon, mga influensyado sila, they are powerful. Pero hindi kumplito ang ila life. Kiti ang rich young ruler, ni kapamangkot, paano ko makaangkon sang kabuing walay katapusan. And that's it. Saton pa, kulang gid, hindi tanan ara sa ila bisan may kwarta sila. Galing ang diferensya lang sa rich young ruler kay ti wala iya give up. Because
doing God's mission is not easy. Yeah, either you neglect one, pero kung imong dunganon, it is really impossible. That's what Christ has emphasized. Yes, sir. Amo ni sa kanhi pastor nga ang danger bala no nga ang kwarta nila nga ini hindi man ni malain tani mo kaso lang ginhigugma gid abisang rich young ruler nga ini ang kwarta more than sa paghigugma niya sa kabuhi. No? In contrast naman niya kay Zacchaeus. Nga si Zacchaeus, ako nagapati, ako nga ginahigugman ni Zacchaeus ang kwarta, kaya nagapangtunto siya, pastor mo. Pero after sa encounter niya kay Jesus, ang iya nga gugma kay Jesus, na-overpower ang gugma niya sa kwarta. Amon ang, abi mo ang rich young ruler nga ini, pastor, isa ni sa mga istorya nga nasubuan ako. Kaya ang isa ka tawo, bala sir, gusto gid maluwas, pero hindi niya mag-give up ang iya mang God para sa iya kaluwasan. Nagpauli lang ni siya nga huy-huy ang iya pagkukulo. Ti amo na ginhambal ni Jesus gani nga mas mahapos pa ang pagsulod sang camel sa buho sang dagom kaysa pagsulod sang manggaranon sa ginharian sang Dios. Nga tama ka budlay gid. Kasi sa kayos gani iya ang contrast lang diri pasto pareho sila manggaranon pero ang contrast lang diri kay ang manggaranon rich young ruler nga ini gusto niya salvation. Si Zacchaeus siya gusto niya lang gani makita si Jesus He was just curiosity lang pero sa gamay nga ina ang curiosity nga ina gingamit sang Ginoo agud to nga i-reach ang isa ka manggaron kaangay kay Zacchaeus and praise the Lord na si Zacchaeus nagbaton sa Ginoo kag ang iya bugos nga panimalay nagabaton sang kaluwas. Take advantage ni Jesus ang curiosity. Kay ang iyang plano kung sino si Jesus mo nagkadto lang siya pero wala gid siya sang plan to change. Ang rich and ruler yalain niya kay may desire gid siya. The only thing is that hindi lang niya mag-give up ang iyang position nga hindi lang na basta-basta nga ginkuha niya. He worked for that. So daw ka precious gid sa iya. Whereas kay Zacchaeus siya, when Jesus went to his house, totally changed gid siya. Kay ti siling niya, ihatag ko ang katunga. Kung sino da ang natunto ko, tagabayluan ko siya apat ka dubli. Yes, sir, may dugang pagid ka. Sakto tong giyambal ni Sir Matt, pastor no, nga si Zacchaeus tungod lang sa iya nga curiosity nagpaduol siya kay Kristo. Kag atong kun atong lantaw ng story dira sa Lucas kapitulo 19, nangita gani siya pamaagi para lang makita si Kristo nga misaka siya sa kahoy. So sa application sa ton nga lesson, may mga tao gid man nga gusto sa ilang curiosity nagapaduol sa mensahe, sa nagpaduol sa Ginoo. So gani as a missionary, dapat naatay mga pamaagi nga ato ni sila nga ma-reach out. Yeah. Mga kauturan nga hindi gid kita mataka. Kaya nga aton leksyon sa sini nga semana, paano naton ma-reach out ini nga mga klase sa mga tao. Okay? Kay ti mga kauturan, may desire na sila. The only thing is that daw wala balasang nakatag sila way for them to be able to know and to see the Savior. Sir Matt, inin man si Joseph of Arimathea. How do you compare with the other rich young ruler? Wala tani kabalo abi kundi di si Joseph naghalin. No wala ta kabalo kun iya origin sa iya origin gulpil ni siya nagtuhaw pastor. Pero tungod nga manggaranon siya, amo ni ang pinakadako nga challenge sa aton nga mabudlay kita makipag-make friends sa mga manggaranon. Then ang aton nga ministry pastor sa mas hindi man tanan pero sa masami naga-focus kita sa mga poor and needy without even realizing ang mga manggaranon poor and needy man sila. Hindi sila imol sa financial pero imol sila sa spiritual nila nga kabuhi. Like kay Zacchaeus bala pastor, ang iyang curiosity nga to, siguro uhaw man si Zacchaeus sang tawo nga malulo maghambal. Kaya simpre ginakontra sa mga tao tungod nga manungtunto siya mo. Oo. Ayhan nagapirmi lang siya ginabuli kada uhaw man siya pastor sing maayo nga pagtratar sa iya bala no. Tisi ang ginhambal diri sa aton nga lesson tungod nga mabudlayan kita magkadto sa mga manggaranon sa mga powerful nga ni, let them come to us. Sila ti paano naton maubra nga magpalapit sa aton by setting an example sa ila. Para sa kay Job wala nga kumagkadto si Job sa tindahan, sa plaza ang mga manggaranon, ang mga powerful nagahilipos, nagapamati kay Job no, meaning grabe ang authority bisan pa nga gamay ka lang ang klase sang tawo pastor kung may authority ka blang nga halin sa Ginoo ka ara dira ang tawo gid mamati sa aton. No kag amo ni siya nga we often focus ang aton nga ministry sa mga imol nga nalipat na kita nga ang mga manggaranon ministry man naton initani kay mga poor and needy man sila to. So
we have to take time nga magmingle sa mga powerful nga mga Yes. make friends sa ila. Kag isa pagin nga ako nakita kay Joseph o Barimatia nga hindi wala nahimo sa mga disipulos. Nahimo iya. So amo na may ang Ginoo nagapreparar gid sang mga katawan sa panahon nga iya kinahanglanon. Kay ti amo ni nag-offer sang pansyon, amo ni ang nagkadto kay Pilato nga Tamang naglisensya ang mga ikwaon taltalon ang patay nga lawas ni Kristo. Ti tungod sa iyang gahom, tungod kay membro siya sa Sanhedrin, kilala siya ni Pilato, gintagaan siya authority. Mga kauturan kapay pa nga ang aton nga mga influensya aton gamiton sa buluhaton sang Ginoo. Wala na kita panahon. Ako na lang pangayoan si Sir Israel una sa iyang last take and then eventually si Sir Mark. So sa atong pagka-misyonero, mga kabyanan, mga kauturan, may ara kita nga challenge nga ang atong pagmensahe dili lang unta makapokus ngadto sa mga pigado o sa mga imol. Yes. Aduna kita dakong challenge liwat sa pag labot sadto nga mga may gahom sa kalibutan, may mga manggad kay sila usab nagakinahanglan sa kaluwasan. Sangka, amen. And that's correct. Yes, Sir Mark. Hindi kita maguya-uya nga mag-approach sa mga manggaranon. I-train naton self no Yeah. nga makipag-level man kita sa ila nga maka-istorya kita sa ila no, and when you make a solid effort to experience Jesus and to work for Jesus and with Jesus, surely gid ya, Pastor, you will be rewarded later on. Amen. And that's correct. Mga kauturan, ang mga manggaranon bala, ang may mga gahom, ang may mga influensya, may kalagman na sila. May nagahanduman na sila sa kaluwasan. Katulad naton nga mga pigado. That's why ang aton nga buluhaton bilang mga alagad sang Ginoo, bilang mga mga kaanakan sang Ginoo is to reach everyone, including, though it is not that easy sa pag-reach sa mga ara sa alta sosyudad, but nevertheless, let's try and pray for that. And God will bless our mission for the powerful. Sa hindi pa si Sir Matt magpangamuyo sa aton closing prayer. Ako na liwat pasalamatan. Ini ang aton nga mga sponsors. Herbert and Evelyn Tamoni, Norvin and Rosalina Hibieso, Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Doctors Erwin and Ruda Hardenico, Myla and Johan Susana, Iboy and Jessica Malabanan, John, Luciano and Goldie Joligi Jr., Ido and Femidon Vandes, Marlobel Hirota Lorin, ang mga magulutod nga mga pihedero, Sir Alex and si Sir Gina Pihedero Ilumer, kag ang mga palakaysahan nakon nga mga magulutod Marlin, Jimmy and Anely Trinyo. God bless you sa inyo nga pagsuportar sini nga programa. Sir Matt, aton closing prayer. Dalayawo namon nga Dios, salamat Ginoo sa pagpahanumdum sa amon sa sining ministeryo, hindi lang sa mga pigado, sa mga imol, kundi pati man sa mga powerful and sa mga wealthy people. Kabay Ginoo nga ikaw maghahatag sa amon pagid sang realization kag inspiration nga mga mission kami Ginoo, na no matter kung ano man ang status ang ilang mga kabuhi, nga hindi namon pagpilion tungod sila, ano man ang ila sitwasyon, ano man ang ilang kabuhi, sila deserve man sang kaluwasan nga mga ginaman para sa tanan. Kag kabay Ginoo nga ikaw magatudlo sa amon mga kauturan nga nagaupod sa sini nga pagtuon, nga amon gamiton ang tagsa-tagsa namon ka mga gahom, ka mga manggad Ginoo sa pag-obra sa sini nga buluhaton, kag kabay Ginoo nga samtang nagahulat kami sang imong madali na pagkari, kami manginbadasig pagid ka mag-take sang opportunity nga maka-mission kami Ginoo sa tanan-tanan nga mga katauhan nga amon makasalamuwa. Patawara kami Ginoo sang amon mga kakulangan. Salamat sa pag-upod sa amon kag sa pagsabat sang amon mga pag-ampo sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.